Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Tricycle nag-arangka pasulod sa simbahan. Mga ribulto sang santo, ginpang tumba sang driver. 13 ka mga sunog nagluntad sa Bacolod kahapon. Boarding houses nga ginahimo drug den gininspeksyon sa Barangay Singkang Airport. Panad sa Negros Festival magabukas na sa Abril 15. Kag sa Good Vibes, isa ka lalaki nag-uli isang 25,000 pesos nga cash nga iya nakita. Itanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, padayon ang pagpanghanda para sa panaad sa Negros Festival nga magabukas sa Abril 15. Pero sa Abril 12, patigayunon ang press presentation para sa linay sang Negros candidates. Kahapon nag-courtesy call kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag sa bilog ng SP ang 29 ka mga linay sang Negros candidates. Panugyan sa gobernador sa ila nga sa kadamo man sang ila nga mga sumulunod kag tumalanaw sa pageant night labi na sa question and answer portion nga hindi magpanik kag tigaylo magpabilin nga kalmado. Dapat man nga iga-enjoy nila ang amo nga higayon labi na nga sila ang nagatiglawas ang ilang mga banwa kag syudad. Sa Abril 12 man patigayunon ang talent competition sa Ayala Event Center. Magasugod sa isa naman ka Thanksgiving Mass ang pagbukas ng panaad sa Negros Festival sa Abril 15. Nalakip sa aga ang pagbukas ng Livelihood and Security Fair, Food Alley, Livestock and Dairy Fair Exhibit, kag MUAD and PGNO Avance Negrense Trade Fair. Dululungan naman nga magabukas ang theme pavilions. Sa hapon ng grand opening ceremony nga nagalakip naman sang Best of Festival Dances competition kag ang pa-concert ni Golf. Sa number 9, banwa sa ginubaan nagpahamtang sang water impounding project sa mga mangunguma nga apektado sang tuman nga kainiton. Samtang sa Kabangkalan City, nagpanagtag naman sa mga food packs bulig para sa mga mangunguma nga apektado. Ang Department of Social Welfare and Development 6 ang nagpanagtag sang 900 ka mga food packs sa mga mangunguma sa Kabangkalan City nga apektado sang drought sa 14 ka mga barangay sa syudad. Ining nagaunod sang dilatas, bugas, kape kag energy drink. Ang Kabangkalan isa sa mga labing apektado sang drought sa probinsya. Samtang sa inubaan, sunod kay Mayor Daf Reliquias, 3 sa 13 ka mga barangay sa Banwa ang halos wala na sang tubig para sa pananom. Ining nagalakip sang Barangay Asya, Puok kag kabahin sang Barangay Bakuyangan. Ginpakamaayo sang Banwa nga magbutang sang water impounding una sa Barangay Asya. Source ang tubig nila ang Barangay Alim nga may nagakaigo nga water supply. Karon nga nabutikan ang pagnubo sang water level sunod sa alkalde bilang pagpangaman. Nagapatuman na sila sang water rationing. 15 ka mga mangunguma sa report ang apektado. Kaya kita gamit nga yung DRM vehicle at saka 2 ka vehicle man sa fire na tipo sa every purok sa inubaan para maghatag sa tubig sa mga areas nung wala na gid sa tubig. Mga certain pala kita mamaya wala na gid tubig no. I guess nung pinapamonitor ko subong sa DA para sa 3 ka barangay ang medyo wala na gid sa tubig para sa panan. Sa number 8, nagsaka sa 770 million pesos ang balor ng kahalitan sa pananom sa Western Visayas tugas sang tuman nga kainiton. Sa April 1 nga datos ang Office of the Civil Defense Region 6 ang probinsya sa Iloilo sa gihapon ang may pinakamataas nga report nga kahalitan sa pananom, 519 million pesos. Nagasunod ang Antique nga may 130 million pesos, Negros Occidental ang pangatlo nga may 78 million pesos, Aklan nga may 30 million pesos kag Capiz nga may 12 million pesos. Wala sa may ginreport ang Guimaras suno kay OCD Regional Director Raul Fernandez. Kalabanan nga pananom sa Guimaras, mga mangga suno kay Fernandez.
Valdez. May pagsaka man sa danyo suno sa Regional Director, hindi pa man makadeklara sa state of calamity ang rehiyon. Dugang pa niya, wala pa man gani sang ni isa ka probinsya ang nagdeklara sa state of calamity. Ongoing pa rin yung ardana ng mga provinces natin. Actually, wala pang nagde-declare ng state of calamity sa mga provinces natin. Sa mga dams natin, ang nagre-report na talaga ng bumababa si Iloilo and then si Antique. Si Negros, okay pa si Negros eh. Sa number 7, ambulansya nga may karga nga mga pasahero ang nakabunggo sa poste. Ang among ambulansya ginapanagihan sa Rural Health Unit sa Bacong Negros Oriental. May karga ini nga pasahero sa tung Lunes padulong sa ospital kag isa ka dialysis patient ang karga. Inali na lang nga naglupok ang goma sa ambulansya nga ginamaneho sang 62 anyos nga driver. Suno sa Bacong PNP, sa maglupok ang pangulihi nga goma sa ambulansya, nagriktay ni bunggo sa poste kag nabungguan man ang isa ka simbahan. Wala naman sa may nasamaran sa insidente. Kagang pasyente ang ginsaylo sa isa ka salakyan sa LGU sang Bacong kag tigayon nga nadala sa ospital. Sa number 6, apat ka ginapatihan kinawatan nga motorsiklo na recover gikan sa boarding house nga ginakabig drug den sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Upod sa katapos ang Barangay Council kag mga pulis, ginsulong nanday punong barangay Cesar Distrito ang isa ka boarding house sa Purok Bulo Bituon makaligad sa mga reklamo nga ginahini drug den ukon plastaran sa mga pangayaw nga persona. Ginsiling ni Distrito nga sa among nga lugar naglunta ang shooting incident sa nagligad nga inadlaw. Natigayon nila nga na-recover ang apat tanan ka mga na-chop-chop nga motorsiklo nga ginapatihan, ginkarnap. Yara sa barangay hall ang mga motorsiklo nga sarang maklaim sang tag-iya. Napulo tanan ka mga persona nga pangayaw ang ginpalayas na sang barangay. Ginmando man sang kapitan ang pag-inventory sa mga pangayaw na nakip na diri mga borders agud mapabaskog ang kampanya kontra kriminalidad sa komunidad. Sa number 5, may mga LGU nga nag-extend sa suspension of face-to-face classes tubtob sa Biyernes. Ang Bacolod City suspended ang face-to-face classes tubtob Abril 3 sa preschool tubtob senior high school pero nagadepende sa mga private school nga may air-conditioned classrooms kung magapadayon sila sa gihapon sa pagklase. Ang sila ay Ibimagalona, Talisay kag Himamaylan City naman nag-extend sang suspension sang face-to-face classes tubtob subong nga Miyerkules. Ang San Carlos kag Murcia naman nag-extend sang suspension of face-to-face classes tubtob Abril 5, Biyernes nga adlaw. Subong adlaw nagpagwa man sa executive order si Negros Oriental Governor Manuel Sagarbarria nga nagasuspend sang face-to-face classes subong nga adlaw until further notice. Sa number 4, Bacolod LGU nagaplano nga magpalabot sang ilimnon nga tubig sa mga lugar nga nagakawad-an sang water supply. Magluwas sa ginapatigayon nga patubig sa barangay nanday Mayor Albi Benitez kag Councilor Cindy Rojas, plano sang alkalde nga magtala na sang napulo ka mga water tanker para matigayon ang dugang nga rasyon sang tubig sa mga kabarangayan nga ginakulang sang tubig. Tuyo sang alkalde nga magtala na sang filtration equipment agud makapalabot sang tubig nga mainom sa mga komunidad nga nagakawad-an na sang tubig ilabi na karon nga tig-ilinit. Nalakip sana palabutan sang rasyon sang tubig ang Barangay Bata, Takuling, Barangay 3 kag 32. Kabahin sa ginasuplayan sang tubig ang mga eskwelahan nga ginagamit billeting areas sa mga atleta sa ginapatigayon nga provincial meet sa Bacolod. We are now itemizing ang mga water tankers nga ipalibot ta. And at the same time, yara kita nga ginahimong proposal for potable water naman na mahatag assistance sa LGU. Sa number 3,
13 tanan ka mga insidente sang sunog ang nagluntad sa Bacolod kahapon. Ang Bureau of Fire Protection nanindugan angot sa pagpatuman sang controlled burning agod mapahagan-hagan ang sunog. Yari ang report. Sa 350 ka mga fire incident ka nagluntad sa Bacolod humalin sang Enero, 200 dari mga grass fire incident sandig sa record sang Bureau of Fire Protection. Kahapon naglabot sa 13 tanan ang nagluntad nga sunog, nalakip diring grass fire nga naglikop sa kapin 2 ka hektare nga kampo sa Barangay Bata. Ginkinahanglan pa nga bisitahan ni Mayor Albi Benitez ang sitwasyon sa mga madre sang Missionaries of Charity sang liwat nga nagluntad ang grass fire sa malapit 7 ka hektare nga kampo sa Barangay Banago. Ginmando sang alkalde ang pag-identify sa mga bakante nga lote, ilabi na sa mga subdivision nga kinahanglan mahawanan para mapaiway ang pagluntad sang grass fire. Mga steps na ito nga discuss kung ano imuunta. First, clean up. Second, we'll encourage ang mga homeowners to identify ang mga lot owners nga hindi pabayaan na lang nila mga vacant lot para utdon ang mga grass at the same time clean up. Sa pagsinapol, sang katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Council upod sa alkalde, nanindugan ang pamunuan sa Bacolod BFP angot sa pagpatuman sang controlled burning sa mga bakante nga kampo ugod makakinot sang water supply sa piyak sa nagadamo nga grass fire incident karon nga tig-ilinit. Specifically expressly provided nga bawal ina pero wala man kani mo na preso sa gapaninlo sang katubuan, di ba? So same man na because professional firefighters ang conduct in a controlled manner with the preparation sang fire truck and personnel. May sort of de facto nga nod of approval si Benro kag tinag-okay sa mayor. Sa mga meeting, ginestoryahan man ang duga nga pagpanghanda sang syudad para sa natalana nga La Nina phenomenon sa badason nga binulan. Nalakip diring pagpatpat sang igapatuman nga declogging operation agod mapahagan-hagan ang problema sa baha sa natalana nga tig-ululan. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, paggamit sang face mask ginaduso sa konseho bilang tikang kontra pertussis. Wala sang kumpirmado nga kaso sang pertussis sa Bacolod, pero may 7 na ka mga samples sa napadala sa Bacolod City Health Office sa Research Institute for Tropical Medicine agud mausisa ang suspected pertussis cases. Ginpahayag ni Councilor Claudio Puentevella nga iya ginduso sa konseho ang paghaylo sa Department of Education sa pagbalik sa paggamit sa face mask sa mga buluthuan. Inikabahin sa tikang batok sa makalalaton nga balatian. Sa records ng CHO, kalabanan sa mga pasyente nga ginamonitor bangod sa suspected pertussis mga menor de edad. Gani nagapati si Puentevella nga dapat mapatuman ang paggamit sa face mask para mapangapinan ang mga kabataan. Tanan amenable man nga problema in terms of pertussis ang kabataan. I-mandatory siya. Request through the office of the city mayor DepEd to consider. May EO na gyapon council. Hindi na kailangan kasi resolution man lang siya. So once ma-approve ang resolution through the office of the city mayor, respectfully, it is up to DepEd to consider. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Tricycle nag-arangka pasulod sa simbahan Katoliko samtang nagamisa. Ang driver nagsaka pa sa altar kag namuka sa mga ribulto sang santo. Sunod sa PNP, ang driver ang pilanaka daw nga wala sang tinulugan kag kinan-an bangod nga Ramadan. May report si Romeo Sobaldo. Agami sagal sa natabo, sir? My God. Consecrate din naman. Consecrate. At tapos consecrate. Tapos nataas ang body and blood. Oo. Amo pagsulod ya? Bago lang nakatapos papanaog sa Body and Blood of Christ si Father Leopoldo Cahilig sa consecration sa misa sa San Isidro Labrador Parish Church sa Binalbagan. Sa hinalit na lang nga nag-arangkada pasulod ang isa ka tricycle mga alas 7 sang aga. Gintaklad pa sini ang pila ka mga steps para makasulod sa simbahan. Nabunggo ini sa mga pulungkuan kag natumba. Ang 39 anyos ka driver sa tricycle na naog. Nagrekta takla sa altar kag ginwahig ang mga santos pati na ang crucifix. May mga santos nga nagkalautod ang ulo, nagkaladagdag, kag nagkalabuka. Ang mga kamot ni Kristo nagkalautod. Tapos consecration, misteryo na siyang pagtuob, laipayang pagtuob. Tala sa dayon, nag-abot. Nagsulong sa?
tumbang tricycle na dito din sa altar ka lampos ng Santo Cristo. Tapos, isa ka Father ang altar? Oy. Gaano ka lang, Father, samtang isa ka sa altar? Nanauruman ako nga aran sa dayon. Ang sakristan nga si Luther de Luna, yara sa likod sang altar. Sa makabati sang lagabong, kag singgitan, nagwa siya. Nakita niya na lang nga nagataklas na ang sospek sa altar. Ang mga sumilimba nga mga kalabanan katigulangan, nagasinggitan kag nagahilibion. Ang mga sumilimba, gahilibi? Kasi singgitan? Oo, kaya nakita ng santo nga gimpang masakya. Si Father lang? Hindi kasinggitan mo tayo. Galantaw na si Father kasi singgitan mo na. Ano may mo daw. Kaya bahid na ikaw malamposan daw kung anong plastada. Sunod sa sospek nga ginaligar sang iya pamilya mayara sang nervous breakdown, ang iya Dios ang nagsugo sa iya nga gubon ang mga santos nga ribulto. Isugo o. Sino nagsugo? Sisugo. Sang Diyos. Sino nga Diyos? Diyos nga amay. Diyos nga amay. Wala malibang kundi sa Allah. Nga siya raon, gubon. Ang tanan nga Diyos-Diyosan. Mga ribulto. Anting-anting o wagimat na ginagamit nila ng kornuang itim. Dahil ang jin at tao ay nagwawaswas, nagbubulong ng masama. Sunod sa kay Lieutenant Pedro Portunes, Deputy Chief sa Binalbagan PNP, sa ilang pagpangusisa sa pamilya sang sospek, pila na ini kaadlaw nga wala makatulog. Wala man siya sang kinanaan, kay naga-fasting sa bangod sang Ramadan. Balik Islam ang amo nga persona. Dahil walang tulog siya, ilang araw na daw na wala siyang tulog. Tapos nagpa-fasting pa siya dahil sa Ramadan ngayon. Siguro dahil yan ang resulta na parang na wala na siya sa isipan. Bangod sang insidente, nagpadulong sa simbahan kay ina si Imam Akir Saripada sang Binalbagan Muslim community para personal nga magpangayo sang pasaylo sa pari kag sumilimba sa natabo. So kami, ang mga Muslim sa Binalbagan, nagapangayo sang kapatawaran sa inyo sang ginahimo nga nadalay amon ngalan nga Muslim. Pero ang Islam ay hindi niya turo ang ina nga mga obra nga ginahimo sama. Sunod sa kay Father Kahilig, wala sang sala ang Muslim community sa sininga insidente. Personal yadto nga hinimuan sang isa lamang kakatapos ang ilang nga komunidad. Na-convert ang tao to. Iban man to siya kang tanan sa kasalanan ng tao to. Personal na to yung hinimuan. Kaya man to sila. Nagdangat sa 300,000 pesos ang halit sa nagkalaguba nga anom ka mga santos, iban diri, mga Antigona. Desidido ang parish nga magpasaka sa kaso nga malicious mischief kag alarm and scandal batok sa sospek. Ang San Isidro Labrador nga simbahan ang gitukod sang 1575 kag ini ang pinakauna nga parish sa Negros Occidental. Sa Good Vibes, isa ka lalaki ang nag-uli isang kahita nga nagaunod sang 26,000 pesos nga cash. Sang Easter Sunday, nagkit-anay sa munisipyo sa Moises Padilla si Jomar Tuwante, kagantag iya sa nawigit nga kahita nga si Cheryl Kadungon sa presensya ni Konsehal Jones Frias. Nakita ni Jomar sa Marso 20 ang kahita sa dalan ugaling natabuan nga nagpa-Manila siya gani na dugayan antes sila nag-meet up ni Cheryl. Sang ginpost ni Jomar sa Facebook ang nakita nga kahita kadamo sang nagpakilala nga tag-iya pero tigayon nga nakilala ni Jomar ang matuod-tuod nga tag-iya sang kahita. Gintagaan siya sa reward money pero ginuli niya ini sa tag-iya. Suno kay Jomar, naluoy siya sa tag-iya sang kahita kay isa ini ka single mother. Si Jomar sa karon wala man sa trabaho kag may pakaisa nga yara sa ospital kag nagakinahanglan sang bulig. Pero ginpili niya nga himuon kung ano ang insakto gani ginpangita niya ang tag-iya sang kahita nga nagaunod sa masobra sa 26,000 pesos. Ano man siya nga pa-reward ako hindi ko tagor. Kaya ako sa sa munisipyo kamal nga sige dawata lang sir kay iya man nakabubuton pero daw balabag sa ako niya no kay naka-istorya sa about sa iya nga mga buhi. Doon naluoy na ako tapos pagkagan lang ibalik ko na lang
wala lang ba sana munisipyo kay that time istorya na ito pagkitay namon. Single mom siya. Tapos apat ya bata, mga gagmay pa. Barbs, bulawa no, ng mga kasubong ni Jomar no, nga ginbalik kidya sa tagiya ang bagay nga hindi. Honesty is still the best pangsilik. Of course, no, kabay pa nga madamo ang mangin kasubong sa siningayan. Nang handa magbulig, bisan wala niya sang balik. Kagamuyad to mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse, kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.